Kag sa number 1, isa ka 25 anyos nga babae na patay bangod sa suspected human rabies. Sa records ng Provincial Health Office, ika-4 na siya nga suspected human rabies death sa Negros Occidental. Ang 25 anyos ang napatay sang Domingo, Mayo 25 sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, nakagtan sang ido sa bulan sang Marso sa Cabancalan City ang biktima. Dugang pa niya sa Bacolod na nagatiner ang natungdan nga babayi. Sa inisyal nga impormasyon, wala sang history sang pagpabakuna kontra rabies ang 25 anyos suno kay Pinongan. Nakitaan siya sang sintomas ng rabies kaangay sang hydrophobia, naghilanat man siya suno kay Pinongan. Ang recorded suspected human rabies death sa kada LGU ang makabig nga makaalarma suno sa PHO. Damlag pa, may gireport na nga napatay bangod sa suspected human rabies sa Don Salvador Benedicto, 6 anyos nga bata nga lalaki. Hinubaan 72 anyos nga lolo, kag sa Kawayan, 21 anyos nga babayi suno kay Pinongan. Ginapaandaman ang publiko kontra rabies, labi na nga ini ang makamamatay. Kung makagtan sang ido, kuring o kung anuman nga sapat, dapat magbisita sa pinakamalapit nga bite center para mahatagan sa nagakaigo nga medical attention. Once we have death sa rabies, alarming gid siya for our LGU. No, sa aton LGU, especially kung hindi man gid siya dapat mamayara sa rabies death. No? So, ginawarn ng gid siya ang public. If ever may mga may mga nga incident like makagats, or whatsoever, you go to the nearest nga health facility. Can we do have animal bite centers man para sa aton mga vaccination. Kay this patient, naulihin na ng patay, wala na siya history of vaccination. Hindi siya wala siya na tagaan sa vaccine.